mayong aga mga kabiyanan kan mga kukuran aga padayon naman kita sa pag pamalandong sa pulong sa Diyos pag-isa aton nga morning devotional kaga salamat kit sa Ginoo sa iyang faithfulness nga ginataga naman niya kita sa oportunidad sa pagpalapit sa iya sa pag-angkon sa iya amiling mga kaayo sa aton kabuhi para sa siningadlaw. Kaga salamat gid nga ang iya pulong matamis kaga bilidhon kayo para sa aton sa siningaga. Sa pag-basa naton diri sa pulong sang Diyos nga aton pagpamalandungan diri sa Psalm 121 verse 1 and 2 na siling diri, I will lift up mine eyes unto the hills. From whence cometh my help? My help cometh from the Lord, which made heaven and earth. Palapit kita si Ginoo pag ampuan ay palihog. Ginoo Diyos nga may, nagpasalamat kami nga ang imo pulong. Nagbuka sa amon una-una, kag sa amon kagipuson. San pa nga amon mga dalunggan, gamitay ni sa pagpamati. Kaga salamat Ginoo sa bagong adlaw. Imo kaluoy kaga bugay bago para sa amon. Salamat Ginoo sa imo presensya nga mag-upod sa amon sa siningadlaw. Pamayoy ni pagpamalandong sa imo pulong. In Jesus name pray. Amen. Aton nga tiguloyo sine. O Lord, please help. O Lord, please help. Ang Salmo 121, isa ini ka bahin sang 15 ka ginatawag nila Songs of Ascent na ginakanta ini sang mga katawhan sang Diyos Israel samtang nagapasaka sila pakadto sa mataas nga lugar sang Temple City. Kagahalin sa Psalm chapter 120 pakadto sa Psalm 134 amoy niyang 15 ka mga salmo nga sa din natawag ini nila nga Songs of Ascent. Kaga ini nga mga kalantaon na pagkit ini sa ilatang sa katagipuson samtang kada tuig nagkadto sila sa Jerusalem kaginahiwat nila ang ilang pagsimba no 3 times a year. O sa Passover, sa Day of Pentecost, kag sa Tabernacles. Kag ginakanta ini nila samtang nagapasaka sila sa hagdanan, pasaka sa Temple City. Kag ang Song of Ascent, ini isa ka espesyal ng mga salmo na sa diin, nagapahayag sang ila pagpasalamat sa Diyos, nagapahayag sang ila nga sang iyang kaayo kag subong sang pagka-dependence nila sa Ginoo. Kaga ini nga mga salmo apat dire ang napatuhoy kay King David ni araman si Solomon. O, kagang iban sini mga anonymous ang writer. Kagang tema sang sini nga Song of Ascent nag-offer sang encouragement para sa mga nagasimba sa Ginoo kaga pangita sa iya na binigit sa sininga mga panahon. Okay. So, O Lord, please help. Tanan ng mga tao nagkinahanglan sang bulig kaga sa sininga moderno nga panahon. No, ang cellphone, may apps na nga isa mo lang kapindot sa katuslok no, sa mga cellphone nga kuhit-kuhit ang 911 no may ara sila nga app may ara man nga apat ka nuibi may ara man nga may mga hotline numbers kaga mga CDRR imo nga ambulance ang siyudad kaga may ara man sa mga emergency vehicle ang mga bumbero nga pulis kaga ang iban pagid no kaga initanan sila dalangpan sa mga tao sang komunidad nga nagapangayo sang bulig. So tanan kita nagakinanglan gid sang bulig.
So in times like this, sa din bala kita nagpalapit sa pangpangayo sa aton bulig. Madamo sang nagasiling ang insurance policies, mga medical plans, maayugid. Pero ano inibala sila sa tiyon sang krisis nga ginatubang naton subong? We need more than them or we need more than that. So ang ining salmo, nagapatuhoy ini isang pagsalig naton sa Diyos. Nga kung daw sa banta naton daw wala na kita sang tanan nga madangpan pa, kag ginapakita lang gid sa aton sang Diyos nga ara lang gali siya nga da magbulig sa iya mga kanakan sa gusto magpanawag sa iya. Handa gid siya maghatag sang bulig sa mga nagapanawag sa iya. So ini nga salmo ayan, isa ini ka paborito nga salmo nga basaon sa madamo nga mga tao antes magbiyahe sila sa malayo nga duog. Kagang mga faithful nga mga Hudiyo, mga sa din sa ilang panahon ukon sa subungan, may scroll ini sila kaginasulod sa isa ka silinder, no, ang Psalm 121. Kaginabutang ni nila sa ilang puwertaan, sa ilang balay, kagante sila maglakat, ginauyata nila ini, ng object, ang silinder, kag i-recite nilang ining salmo, kagamang pangamuyo. So ang ining salmo, nagatudlo sa aton sa mga pila ka-importante nga kamaturan, nanungod sa bulig sang Diyos sa iya na pagamlig sa aton. So nagatudlo langit sa aton sa mga kamaturan, nga ang iya nga bulig kagpagkair sa aton o tungod kay siya Diyos nga masaligan. So una makita naton dire sa 121 verse 1. From whence cometh my help? From whence cometh my help? Muning una naton nga makita. Sa verse 1, I will lift up mine eyes unto the hills. From whence cometh my help? Isa ini ka pamangkot kung sa diin gidbala naghahalin ang imong bulig. Diin bala naghahalin. Isa ini ka question, no? Dugado katulad sang diin ka makadto, nakakaon ka na, kagmadamo sa mga klase sa mga pamangkot. Pero ngayon nga pamangkot, naton subong amun eh. Diin gidbala naghahalin ang imong bulig. Sa din ka nagapangayo sang bulig kung maabdan ka sang rimalaso. Kung magabot sa imo ang piga-piga sa imo kabuhi, sa din ka nagadalagan. Kung ikaw abi pamangkuton, ano imo sabat sa question na kung di nagali ng imo bulig? So may mga sabat iya nga paminsar ka lang sang maayo. O kung hindi gani, think positive. May libro nga iya title, Power of Positive Thinking. Okay, gid nga maminsar kita sang positibo. Pero hindi na iya enough. Hindi na sufisyente. Tungod kay may mga limitation manina. Tubtob sa no kita bala makapaminsar sang maayo. Ang positive thinking hindi gahom eh. Hindi ini siya omnipotent. Wala niya nagadugay. May mga tao gani nga gina-quarantine sila. Isa na noon nila ka positive thinking, ginagalain ang ilang paminsaron. No? So nagalain nila pamatyang. So ang power sang positive thinking, hindi nato ni masaligan. Pero kung daw wala na ikaw sang isumpon, sa imo nga masarangan sa pagpaminsar, ano na lang? Amo na nga madamo nga mga tao ang nagabuluang. Kaya ginitunguhaan ginila, na paagi sila masarangan na pagpaminsar, masulbar gina ang palaligban. Ginapadalman ginila sa pagpanumdum kung paano nila tong karon, kung nga nagamuni, o kung nga nagamuni na. Kakon hindi na masarangan, ma-breakdown na ang ilang emotion.
emotionally breakdown na sila. Kaga nagabuluang ang iban. Ang iba naman, hindi lang power of positive thinking nila ginasiligan, nagatulok naman sila sa ilang mga kaabyanan. Okay, gid, kung damo kita abyan, just for fun, for fellowship, or even in our professional life. But sometimes, ang ining mga kaabyanan, kung sa oras na ganing kinanglan mo sila, wala na kay nagapalagyo na. Kung buga na kagani, ara silang nagapunsok. Ara silang nagainagaway. No? Ara silang pauna-una palapit sa imo. No? Kung buga na ka. Pero kung ubos na ganing unod sa imo banga, ubos na unod sa imo nga bulsa, ate amat-amat nga nagakadula sila. Daw sa aso pa lang nga nadula. Okay. So, muna na, no? Positive thinking, friends. Mayroon man niyang, siyempre, kaya ko na eh, siling nila. No? Mabakot pa ko. Bataon pang edad ko. No? Mabaskog, may abilidad. Maalam, madasig. No? Pero kung nauna-aroon natin nini, hasta gibalasan, oh, sa dinggit bala kita kutob ang aton kusog, ang aton kabakod. For how long will it last? Kung nag-edad ng isa katao, of course, wala na siya sa ipabugal nga kusog. Tinga, ubos na sang bataon pa, wala na, luya na. Nagahilapit na ang hinampang sang Summer Olympics sa Tokyo. Of course, ang ilang atima, no? Padasig-dasig, pakusog-kusog, no? Kakunano pa. No? So, nagatingwagid ang madamo nga mabreak ang ilang ang mga world record. May isa kita ka Paul Volter nga diri sa aton nasyon nga nabreak yung record niya. Kaga, of course, no? Qualified siya nga magampang sa Summer Olympics sa team sang Pilipinas. Muna, no? So, hasta gibalasan, no, ang aton kusog. Kaya kung nag-edad kita, nag-amat-amat man luya ang aton nga mga kalawasan. Kagiligid nato ni mga saligan. That is why, no? Siling sang Psalm 60, verse 11, give us help from trouble, for vain is the help of man. Nangayo sa sangbulig sa iyang palaligban, kay siling niya, for vain is the help of man. No? Vain. Oh, dali nga vain. Oh, nagkahulugan nini nga sa isa ka meaning is in deceit, no? Deceitful. No, may mga tao yang ang ilang nga bulig, no? Imbes nga buligan ka pa, no, buligan ka nila tumo. Itumo ka nila. O kung may araman yang nga buligan ka nila, pero ang ilang nga motibo, hindi maayo. So muna ang word nga vain, deceit. Isa magiging kakahulugan niya sini is empty, no? Emptiness. May mga tao yang magbulig sila, paasahon kanila, no? Tugyanan kanila sang mga manami kag matamis ng mga tinaga, pero wala gali. No? Mayara man niya nga pasakaon ka sa kapayas, siling nila, kag pag-ato ka na sa ibabaw, tapso nilang puno sa kapayas. Okay, munang word nga vain, emptiness. Mayara man niya nga false, no? Word nga vain, it means also false, falsehood, false visions, wrong information, fake news. Kabalo ka mo, damo na subong sang fake news nga nagalalagaw. Do ka namin ipamatian mga ambal kita fake news. Pero sa lingway sa aton, no, ginatawagin niya siyang chismis. No? Sa social media, halong din kita nga
madamo na ini ng mga taong na biktima nga nagpati-pati sa fake news o konsismis. No? Mga balita, bala, istorya nga wala na verify. So man ang word nga vain. No? False. Ang word nga vain naman diri, vanity o kon worthless. Ang mutsilingon, wala unod, no? Wala unod. Wala kapuslanan. Daw labhang. O kung sa kamunsil pa, kulyapis. O, makita mo na nga ang kulyapis, hindi siya habok katulad sa mga bunga sa kapayas nga naghahabok yung iyang ulod. So, tawag nila nga bukaka. No? O, silingon, vain. No? Palupad, istorya lang. Wala agad. So, ini siling yung isang writer sa Psalm 60 verse 11. So, give us help from trouble, for vain is the help of man. Tungon sini, ang sulat sang salmo na karealisar, nga ulagit siya sang kayuhan kung ang mga ini nga mga butang sa liga niya. Pagpaminsar sa mayo, mga kabyanan, o kung niya man gid kaugalingon. So, maayong imong edukasyon. You've got plenty of friends. The whole setup of the society, high and low. No? You've got an elevated position in professional life. And yet, you can still feel empty, lonely, helpless. That is why namangkot dire, from whence cometh my help. So, ang ikaduha naton nga bagay nga tulukon dire, ang una muna, from whence cometh my help. Ikaduha, my help comes from the Lord. Sa verse 2, sang Psalm 121 verse 2, my help cometh from the Lord which made heaven and earth. So ang sabat niya, sa pamangkot niya nga una, sa aton nga outline, kundi naghalin ang aton bulig, ang akon bulig. Siling niya, ang akon bulig naghalin sa Diyos. Naghalin kay Jehovah, God. My help comes from the Lord. Nakita ini isang writer. It could be possible na na-neglect niya anay ini nga mga bagay nga magpalapit sa Diyos. He saw something that he has neglected before. And then later on, isang natalupang daniya nga huwagit siya sang pakatuan, huwagit siya sang remedios posibles, and he realized that something is wrong with him, that he was wrong, that he realized that this is what he really need, that he comes to God before His presence. So, siling siya, my help comes from the Lord, which made heaven and earth. Tungod sini, ang writer, confident siya ang Diyos yung makagagahom, si Jehovah God, Lord, no? Creator, nagabantay gin sa iya mga kanakan. Amuning na-realize niya. Confident siya. Kaga pagtanon niya sini na ang Diyos nga nagabantay kag nag-alin ang iyang abuling, puno gitsang pagpalangga kag pagkabalaka. Ang ordering help, my help comes from the Lord or Jehovah. It could mean absolute help. Absolute. Kutsilingon, total. No? Tuntun, hindi nga buling. Hindi nga lawlaw, hindi nga paasa, hindi nga pahangin lang. Kung ang Diyos magbuling, wala niya sang kapin ka ang kulang. Tuntun na. Hindi ka niya pagpabayaan. No? And then it also could mean concrete help. It comes in reality because God has promised to answer our prayers in different forms. He will answer it right away.
you will answer it, wait, or even sila niya, no, it's not good for you. So the word Lord here refers to the proper name of the God of Israel, Yahweh, or Jehovah, ang transliteration niya sa English. Means sila sang self-existent, eternal God, nga muningalan nga gin-reveal sang Diyos sa kay Moses sa Exodus chapter 3, verse 14. Siling isang Exodus 3:14, and God said unto Moses, I am that I am. And he said, thus shalt thou say unto the children of Israel, I am hath sent me unto you. God first identifies himself using his personal name, I am that I am. Kung silingon pa, siling sang ginosya, I am. Tell the Israelites that I am has sent you to them. And tell them also that they are henceforth to address me and refer to me by my proper name, Yahweh, o kung Jehovah sa English form. The writer of Psalm 121 turned to the Lord God, Jehovah, siyang self-existent and eternal God. He created the heaven and the earth. He gives life. He was so, or is so graceful and merciful God. Thus, those who trust in him will always be victorious. So Jude 1:24, now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy. To the only, verse 25, to the only wise God or great our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever. Amen. Ang word rin nga keep, no? Sili ni Jude, ang writer. Known to him that is able to keep you from falling. Ang word rin nga keep refers to a military guard na nagabantay siya with an open eyes and uninterrupted vigilance. Vigil. Gabantay. It also refers to the shepherds na nagabantay sa ilang mga karniro. Agon hindi sa pagkawaton, hindi sila pagkawaton, ukon pagtakabon sa mga wild animals. So the God that we believe in is the God that is able to keep us for as long as he wants us where we are standing. Our God is vigilant. Wala siya nagatulog. He wants us to be protected from every side. To be safe, he will keep us. Kag bantayan kita niya, tungod kay able gid siya kayo. That for as long as God is able, no, ang tao nagakaubas ang resources, pero ang Diyos wala. And then sila niya, help us to keep us able to present us, to make us stand, to establish, to be steadfast, to make us presentable in the presence of God, God's presence, to be faultless. So I cannot imagine myself, a sinner standing in the presence of my God, a holy God. I cannot imagine how much grace God has showered unto me and to my life. Unworthy to be called his child. And more than that, tawagun pagin niya, ikaw nga mag-alagad siya. And this, all I can say is, why have you chosen me, Lord? Pakatulad pala sa kanta ang ginasiling. Why have you chosen me out of millions your child to be? You know, all the wrong that I've done. Oh, how could you pardon me? Forgive my iniquity, to save me, give Jesus your son. But Lord, help me be what you want me to be. Your word I will strive to obey. My life I now give, for you I will live and walk by your side all the way.
So how do we respond when we'll face life's challenges? How do I turn to my own self, or do I turn to my own self or to my friends? What should be my attitude in the midst of troubles and discouragement? Indeed, God wants us to lift our eyes unto the Lord, which made heaven and earth. I will lift up mine eyes unto the hills, from whence cometh my help. My help cometh from the Lord, which made heaven and earth. So kabay pang ginomang pakamayo sa iyong apulong aton kin pamalanduman. Ang kabayang Diyos magpakamayo gid. Ginoo, salamat sa iyong apulong na tagsamon sang kusog, kalipay, kang inspirasyon sa mga inadlaw nga kasubong sining sa din, uncertain ang amon mga inuras kag inadlaw. But Lord, we thank you so much that you are there to help us. Nag-pray kami Ginoo sa mga kauturan na ayhan, ara sila sigdaan, nag-masakit. Kabay nga kapuhapon ni mong ilang mga kalawasan, sugata ang ilang mga kinanglanon, ang imo pag-ayo ginapangita ginamon, suno sa kamanggaran si imo bugay, kang si imo nga kabubuton Ginoo sa kada isa ka mga kanakan. I-bless Ginoo ang iningadlaw, pagpanglakato namon, punsa imo Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen.